Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Firing line! Las 7, Uno Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Action Firing Line Monday nga edisyon Agosto 15 tuig 2022. Aksyon! Firing line! Mayad ang adlaw sa buong bagod na ari kita sa Pizza 15. Basta gani Pizza 15 sila na sang 30 kag 31 bangod nga sweldo. Aksyon! Firing line! Firing line! Sweldo sang may mga obra, may mga trabaho, pero antes para man ang tanan. Antes sang atos sa nga mga balitaan, unahon ta na hibalo kung danong sitwasyon sang atos sa nga paniyempo. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Tari kita sa PDMPD with Action Gun na Republic. Action Gun, mayong gabi, please come in. May gabi, Action Ray. Sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa aton, tiyempo, sini nga gabi, no? Lunes kita karon Agosto 15, tuig 2022. May low pressure area kita, pero layo siya sa aton, no? Nagaantad ini sa distansya 230 kilometros ang kalayoon. Sa nakatungdan sang Kalayan, Cagayan. Sa babaw na siya. Way na siya direkta nga epekto di sa aton. 19.5 degrees north latitude, 118.9 degrees east longitude. Ang ikadwa nga dominante nga weather system naton ang komplementar ang habagat o kung southwest monsoon nag-aapekto sa Luzon, no? Partikular sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, kag Mimaropa. Idulot yan ang magalumon ng kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. While sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin nga may pag-uum-guom lang ang aton nga kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May dala lang siya na ligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanag-uob nga halin man ini sa gihapon sa southwest monsoon o kon hangin habagat ginaugdan sang localized thunderstorms. Ang aton forecast wind kag coastal water condition sa shoreline Luzon kag kabugusan sa Kabisayan, Region 6, 7 kag 8 napaidalom kita sa Mahinay hasta sa may kasarangan. Nga dupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nabagat na nakatungdan o kung southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmado aton baybayan wala kita gale warning advisory nga nabatak sang Pag-asa. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Ang aton wave height may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Mauna ang taob alas 8:42 ini nga gabi 1.0 ang takos ang kadalumon kag magabalos ang unas alas 5:06 buwas sa aga sa takos nga 0.2 metro ang kanabawon. Alas 6:07 naman sini nga gabi nagtunod siya haring adlaw magapakita ini sa alas 5:38 buwas sa aga kag nagahamboy kita ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius, no? Maglubugnaw 77 o kon 89.6 degrees Fahrenheit. So may kabugusan sang lakat sang aton tiyempo sining gabi, Action Mar. Sige, Action na gan. May mga lugar ta sa Negros na rin nga tupan sa nga ulan sa mga Lunes? May ara. No? Mga thunderstorms advisory pero layo daw ari siya sa South Luzon, South Negros, mga South Luzon mga kon. Southern Negros, no? Southern Negros kag ti Dason Calabanan ari sila sa kwan. Negros Occidental kanduni si Palay Ilog Kabangkalan, no? Alas 9 dason may ari man di nga kag-ina na isyo alas 4 sang kagahon na. Pero daway sini nga hapon na, no? Aga pa kag-ina. May mga isolated lang Action Mar, no? Action Mar.
Sige, wala sang ulan nga nadulot sini, no? Kay kagabi daw batyagan naton daw alas 11, alas 2, alas 4 daw nagbunok siya, Ano? no? Diri Aha. sa aton sa Bacolod. Aha. Aston ka, salamat, Gid. Okay, welcome mayong gabi. Action Firing Line. Gana Republika sa PDMPD, Provincial Disaster Management Program Division naman ng katuwag naton sa masami nga nagadala sa inyo sang lakat sang panahon. No? Normal na ang pagtupa sang ulan kun kaisa sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Action Firing Line. Ano ba lang mga balita nga dapat naton nga pagkatutukan sa buong gabi nga papangalagad naton sa nasilenta na Lunes nga edisyon sa Action na Firing Line. Ang balita sa luwas sang Pilipinas, mga kaaksyon, ang relasyon sang mga Baskogon nga nasyon, ang pagbuligay sa mga gamhanan nga pungsod, ining Russia kag North Korea, duwa lamang ini sa mga pungsod sa kalibutan nga hindi basta-basta ang puwarsa. Action Firing Line. Napiaran ko ba ang presidente sang Russia, no? Duway ko kita gayuhom mo, si Vladimir Putin, no? Seryoso perme, amo ginagurong kinaiya ni Putin. Action Firing Line. At ano ba lang nga pungsod Russia ha? Bao, hindi hamak nga ang puwersa sang pungsod Russia. Ang balita nga si Russian President Vladimir Putin nagsugilanon sa kay North Korean leader Kim Jong-un. Porte man si Kim Jong-un, hindi man yung maasi-asing leader sang nasyon, tiduwagis laho, no? Nag-istoryahan na sila para nga papag-unon pa, pabakudon pa ang comprehensive kag constructive bilateral relations ang maisa lamang katinutuyo. Amo ni ang gin-report mga kaaksyon sang Pyongyang State Media subong nga Lunes. Action Firing Line. May sulat nga ginpadala kay Kim angot sa North Korea's Liberation Day. Ginsiling ni Putin ang pag-ayo pa sang relasyon sang Russia kag North Korea ang ginuduso nila para sa interest sang sining duwa ka mga pungsod agod mabuligan ang pagpapakod pa sang seguridad sa kag pagka-estable sang Korean Peninsula kag Northeastern Asian region. Action Firing Line. Firing Line. Mas mayo gid man kung may mayong relasyon ng mga pungsod, no? Kung tani amuning handom blasang kalibutan, ago duay na sang ilinaway, ago duay na sang gera nga nagakatabo mga kaaksyon. Tinagligad lang adlaw ang pungsod France kag Germany, nagpermama sila sang bilateral agreement ago di sahon ang ila sa nga puwersa nga mapunggan kag tapnaon ang drug smuggling, no? Tandi ngita man tabulig sa ibang nga nasyon, no? Para nga ang illegal nga droga kag smuggling diri sa Pilipinas matapna man bla. Action Firing Line. Diri sa Pilipinas may ara man ginatuwag nga foreign relations. Man ginasiling ang Pilipinas isa sang ginakilala bilang mainabyanon nga nasyon. Wow, perte. Ang Pilipinas isa man sa mga founding member sang United Nations kag elected member man sang Security Council. Damo man mga bilateral agreement nga ginasudlan ang ato sa nga nasyon. Action Firing Line. Elwanta ang balita pungsod non balita nasyonal. Sa nasyonal nga balita mga kaaksyon, may duha ka mga dalagko nga balita nga pwede gid nga ma-apply naton diri sa lokal. Una, amo ning nagabaga-baga kag nagaaso-aso nga isyo sa illegal nga pagmato-mato perma sang Sugar Order number 4. Nga manikontani ang basihan sa pag-import sang hindi hamak kadamo 300,000 metric tons nga kalabay. Kay man gasiling ang mga tao sa likod sa saning importasyon nga ginakulang na kuno supply sa kalamay ta kadto ka ba sa Negros Occidental. Action Firing Line. Damo diya klamay sa Negros Occidental. Way giniga pa ang usisa ang pila ka mga personalidad mo ti kundi bumirang sila. Action Firing Line. Ang problema sa liwat na naman nga pagdamo sang ay kaduwa nga balita niya mga aksyon nga manuhon ta
Amo ni problema sa liwat na naman nga pagdamo sang nagasinulod nga shabu diri sa Pilipinas. So, kagabilang sa barangay Pahanukoy diri sa Bacolod City, Bao. Perte. 4.3 million pesos nga balor sang suspected shabu. Action firing line. Ang presidente kabati kamo nga nakamuno ni siya. Kabati man taguro nagligad pero kaysa kadua lang guro mamunuhan niya di. Kag naway na sa nakamuno pa kuno nga sahe sang kampanyang yesterday nga ipatuman sa idalom sang yesterday nga administrasyon. Ang PNP subong may bag-o nga leader. Pero ang ginaplano nga kampanya kontra illegal nga droga daw nabatian naman gani naton sang una kag daw ginbalik lang. Action firing line. Ini nga balita mga ka-aksyon, ining duha ka balita de sugar importation nga isyo kag ang pagsunulod sang shabu balbalonta sa bahin sang lokal. No kay pwede gid naton ba localize ini nga balita ni. Pero monohon ko anay ang iban nga balita nasyonal. Action firing line. Aring balita nasyonal na usik nga bakuna, syempre usik man sa gingasto nga kwarta. Action firing line. Si Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, sa Senate Committee on Health hearing. May hearing mo? Ang Committee on Health sang Senado, nag-report ni si Vergere nga ang COVID-19 vaccine nga wala mausar kag nalabutan na lamang sang ginatuwag nga expiration nga petsa ang kalabanan diri sa Pilipinas. Ang kanabuon nagdoble sa sulod sang 2 bulan. Action firing line. Ang tawag sa mga kaksyon is wasted vaccines. Sumaka sa 8.42% subong nga bulan sa Agosto. Halin sa 4.7% sang bulan sa Hunyo. Doble gito ode. Pero ang paumpaw nga palayag ni Vergere, bisa nagasaka ang numero, nubo gihapon sa 10% nga ining tawag threshold, nga gin-set, gintalada sang World Health Organization o kon WHO para sa wasted vaccines. Action firing line. Di may pasalig man ang COVAX, ang COVAX facility. Nga ang taran-taran nga mga expired vaccines kag way mausar nga bakuna regardless o kung bisan anuman bisan anuman ginbakal man da sa gobyerno o kung pribado nga tawo o kung grupo o kung pribado kumbuyahan o kung gindonar man iilisan sang COVAX inabase sa pangabay sang gobyerno sang Pilipinas. Action firing line. Basta siling ni Vergere, ining iga-ilis nga bakuna ni dapat napiho na. Nga mausargid kag hindi manabutan sang expiration na naman. Ano ba lang pila ka mga ginhalinan? O kung rason nga adamo sa mga bakuna? Nga adamo sa mga bakuna nga hindi na pwede mausar. Ang siling ni Vergere, una, siyempre, expiration gini. Hindi ba lang siling expiration ang ginahalinan sa di. May ara man, spillage o kung ang nausik bla, nabuhin-buhinan ang unod nga liquid. Ay way mayon nila matipigan Action firing line. Kag ang broken vials, nagkalabuka ang mga vials, mga kaaksyon. Nagligad si Senador Reza Ontiveros, nanawagan sa gani mga dapat may ara gid sang investigasyon nga himuon di. Bisan pagahambalon nga nubo gihapon sa WHO standards bilyones ka pesos ang nawasi kag way mapuslan sang gobyerno. Action firing line. As of August 14, may 71.5 million ka mga tao diri sa Pilipinas mga kaaksyon ang fully vaccinated na kontra COVID-19 sandig na sa record sa nga DOH. Pero hindi mo silingon nga kung fully vaccinated ka na, protektado ka sa COVID-19, no? Kaya panubagan sa mga sa gobyerno, booster shots. Kaya kung fully vaccinated ka, nagadugay ang mga binulan, nagadubo man ang proteksyon, nga ginibilin na slawas mo. Action firing line. Kung baga, ang tughong blas ng salakyan, kung full tank, siyempre,
Porsado. Pero kung gamat-amat ubos ang unod, mawadaan sa unod, di bang kalakat, di ba? Action firing line. Mamamunis lawas ng tao kung bakuna ang paghamalan. Napatiyempohan natin ini nga bagay, pabosan ko lang ni bala, kay Boss Action Hotline, basta Martes, tikitaman na nagapungko temporaryo, pabosan ko di, kay patsipuhan ko di, kay tinguantang maistorya, ang in charge sa COVID-19 vaccines distribution diri sa Pilipinas, nga si Doktora Pamilyo. Kung nakabalik na si Doktora Pamilyo, kanaligad to sang pag-text ato sa iya, ato siya sa may probinsya sang Palawan, may importante. Ngagin asikaso. Muna sang in charge sang distribution sang vaccines diri sa ato sa probinsya. Prabal anta, kung diri may mga bakuna, babalang nalabutan sa expiration, ano kadamo ang mga wayo o sardi kumiyara gidman. Plus, kung ano kadamo ang supply sa bakuna nga subong ara naka-freeze sa cold storage nga pasilidad. Buwas hatagan ta panahon, ini nga balita abangod subong, may mga tuman kay importante kita nga tutukan kag talakayon. Action firing line. Sa bahin sang nasyonal, hindi ko na pwede makaligtaan nga sa nasyonal, no? Kapigaduhon na. Sige, i-kwanta ni. Atagan ta ni balabuas, no? Ang kapigaduhon ni ho. Kaya gina sila mga ka-aksyon, tagadamo ko ng mga tao, nga pigado dari sa pungsod sang Pilipinas. Kung mapisan ka lang, hindi ka gindi mapigaduhan na. Action firing line. Sa inawan kong balita lokal, aring pinaka-kampyon kag kanamitorn nga balita niyo, no? Sa nasyonal, pati sa lokal, ang nagasingki nga isyo kag kontrobersiya sa plano tani nga pag-import sang kalamay. Subong tumimbuok ang balita nga maisa na naman ka Sugar Order number 4 signatory. Butsalingon, isa sa nagperma sa Sugar Order number 4 board member ni siya sang SRA, Sugar Regulatory Administration. Ang balita, nagsumiter siya sang resignation letter sa Malacanang. Action firing line. Ma-resign man siya. Kay man kundi lokpan di mag-resign. Action firing line. Kundi nakita nyo gid ang inapangita niyo. Kampiyon kung tani sa posisyon nyo, intrahan sa hindi amo. Action firing line. Kundi lagabong ang dangatan niyo. Isa sa mga nagparma sa Sugar Order nga way sang otorisasyon sang Department of Agriculture Secretary nga si Presidente Marcos. Ang ngalan sa nasumiter sang resignation, Attorney Roland Beltran, SRA board member. Pero iya sa nga rason sa nabasahan ko niyo, rason niya bangod sa sitwasyon sang iya ay kaayong lawas, health reason. Tode. Action firing line. Sa sulat na pitsahan Agosto 14, kag naka-address ini kay Executive Secretary Victor Rodriguez. Hambal na rin ni Beltran nga iya sining nga pag-resign ang wala sang kangtanan sa anuman nga investigation nga himuon. Mayangot sa pag-issue sang Sugar Order number 4 series of 2022-2023. But sa lingon, ang lagyapon si Beltran nga magsabat kag magatubang sa anuman nga investigasyon kung ipatawag siya kag pamangkuton. Action firing line. Ginbaton balasang Malacanang ang iya sa nga resignation. Way pa naton mabalaan, kay way pa makapagwa sang anunsyo ang palasyo. So, kung isipon ta, strike 2, no? Strike 2. Nga man, nagligad si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, isa man sa mga nagparma sa Sugar Order number 4, nag-resign na to na. Una gito sa nag-resign. May paaman pa to. Nga pangayo, pasensya. Action firing line. Pamangkot subong sang publiko. Ang iban nga mga nagperma. San o paya ma-resign? O kon may plano man bala nga mag-resign? Kung waay, ano ang matabo di sila? Pangsalon na lang nila ni ang mga hanot sa ila sang mga kritiko. Action firing line.
Ang balita kainas ang aga sa bahin sang Kamara mga kaaksyon sa House of Representatives. Ang mga miyembro sang House Committee on Good Government and Public Accountability pati na sa Committee on Agriculture and Food. Isip-isip kung kaina mga nagtalalambong mga 23 mo ka mga kongresista ang nagtambong personal, in person. Ang tawag sa mga aksyon, hindi man hearing, kundi isa lang yaka briefing. Action firing line. Briefing para hambalan kung ano ang maayon nila nga himuon sa unauthorized nga Sugar Order number 4. Sang SRA, pati gani ang Sugar Order number 3 mo, namunuhan man kay na, gintalakay man magsiling kita Sugar Order number 1, 2, 3, 4, number, basta Sugar Order, amo nang basihan, para nga maka-import ang Pilipinas sang anuman nga produkto, sa bahin sang Sugar Order, tiklamay Action firing line. Dari sa aton ang ginasiling ining tikman ga ba kag marisibla, paisa pa gigada ka tinaga mo, nga ginahambal ta sa silang tawo na, nga may tikman ga ba kag marisi. May isa pa gina, teklamay mo. Action firing line. Kalamay gito o natabo sa bila ka mga nag-resign ho. Sugar Order number 3, gintalakay man kay na. May mga kongresista halid diri sa Negros Occidental. Ang laki pa to sa nagtambong. No? Kita ko kay to si Abang Lingkod, Party List Congressman Stephen Paduano, si 4th District Congresswoman Juliet Marie Ferrer, kag si 5th District Congressman Dino Yulo. Ato man to kay na nagkigbahin man si 3rd District Congressman Kiko Benitez, pero sa online sa, no? Via Zoom sa nag-agi maka-aksyon. Kung mga isa lang ka-briefing ang natabo kaina, si Congressman Paduano, nagduso siya nga dapat himuon ni bilang isa ka full-blown investigation o kung ang ginatawag nga motu proprio inquiry. Action firing line. Ano ang kinalain sang briefing sa full-blown investigation o kung inquiry? Ang siling ni Paduano, hindi siya makapadalom pamangkot ang sa nga issue kay briefing lang ang gin patigayon, no? Joint briefing sang duha ka panels, hindi man inquiry. Ang hambal na rin ni Paduano mga kaaksyon, sakay ang nagserbi kay ng chairperson si Agriculture Committee Chair mo, kag Quezon City 1st District Congresswoman, akon Congressman, co-chair ni sagay na, no? Quezon 1st District Congressman Wilfredo Invirga, no? Tiambal ni Paduano kay Congressman Invirga, hindi ako makapamangkot sa maid-id. Kag madalom-dalom, may angot sa ning Sugar Order number 3 kag number 4, kaya mati isa malang ka briefing agin patigayon. Action firing line. Ang gindoso ni Paduano, tigin suportahan man ni Congressman Ferrer, laban-laban, ti suportado man ni Congressman Yulo magka-aksyon. So, kobo, briefing lang ang natabo kaina. Ara man gani, nakita taba na taga SRA, no? Si SRA Administrator Hermenegildo Sirafika, ara man kaina, galing nag-agi sa Zoom o kung online lang. Yaon, pa ko ka palapit sa akon sa ning palamitinan sang nag-presensya kag nagpalayag sakay daw hindi gimayad ang audio. Action firing line. Inambalan sila gani kay na ang nag-Zoom dason kadto personal. Kadto na lang personal sa sunod nga briefing o kun inquiry, no? Sa Webes kun ko magsana, no? So briefing lang ang natabo kaina. Nalabot tanto gani mga kaaksyon pamangkot ang estado sang industriya sang kalamay diri sa Pilipinas, no? So briefing ginambala nila kung anong dapat nila sa nangihimuon. Ang initial gagan kasugtan sa Webes August 18. Magasugilanon liwat ang mga kongresista niyo, Pero base kung briefing lang yapon, bangod bayara pa sila itong ginikutar ng authority halin sa Committee on Rules. So kung mahingagaw ni ang patigayunon sa Webes
Hindi na briefing kundi isa na gid ka inquiry. Nga ginaduso ni Congressman Stephen Paduano. Kag atong nakigbahin sa briefing kaina nga nag-agi lang sa online o kon Zoom, ginobligar gid sila labi na si SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Ginobligar sila nga dapat tambong sila personal, dala kompleto nga dokumento kon papeles para kon pamagkuton may sabat kag may basihan na yon. Action firing line. Ano bala ang matabo sa Webes? Kagang istorya sa Sugar Order number 4, lakip ng Sugar Order number 3. Ang number 3, abot mo ang ginihimo nga pag-import 200,000 metric tons nga kalamay. Way panigali maubos abot sa tundi. No, kami datos kanang present si Serafica mo. Ang 200,000 metric tons nga kalamay nga gin-import sa Pilipinas nagligad lang nga bulan sang Mayo. Way pa maubos abot ang 200,000 mga kaaksyon. No? Makuha taduga-duga sa dugang nga detalye sang sa nga balita pagi sa isa sa mga kongresista nga nagtambo man sa briefing kaina. Mas maayo ni kay ining kongresista antes na siya nagdaog bilang 5th District Congressman diri sa Negros Occidental. Nagserbi ba ni siya bilang board member sang SRA. Why sing iband? Kundi si 5th District Congressman Dino Yulo, dugay-dugay aton pabatian live sa firing line. Action firing line. 7:27 Action Radio Philippines Standard Time. Shabu, kag Shabu. Action firing line. Lain batian no? Shabu. Makapabuang sa pinsar sang tao. Subong daw sige dalang sinulod sa aton diyo. Ga sinulod dalag ko nga volume kagabi bumulandak ang balita matapos ma-recover ang 4.3 million pesos nga suspected sa mga napatihan Shabu. Tinabutang naman ni sa Bacolod sa isa kay hindi maayong nga imahin kung illegal nga drogang istoryahan. Nagligad sa La Union kag sa Pangasinan may nadakpan man to dibla Chinese national isa ang tatlo ka mga nagladakpan pagidbaw taga San Carlos City diri sa Negros Occidental. Action firing line. Galing ining tatlo ka taga San Carlos, taga Barangay Kudkod, San Carlos City. Sang pinamangkot sang pulis ay sa pamilya, nagambal pamilya nila nga sir, inang tatlo na, naglisensya na di sa amon, maubras Manila bilang driver, isa na katuig na sila nagbiya di sir. Action firing line. Driver guro, driver gaman tuod guro, galing ang ilagay deliver sa buo. Action firing line. Makin mo, 2.7 billion pesos tuya mo. Hindi hamak to nga recoveries sang Shabu mga kaaksyon. Kung waay to may ma-recover, ambot. Kung base, may kabahin pa to ang Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Bacolod kag Negros Occidental, permigid gak kamunuhan. Kung dalag ko nga mga recoveries sang Shabu ang hambalan. Action firing line. Ako Bacolod nun ko daw mahuya kita no nga mo ni permi batian ta no. Kung kaysa ginasiling man nga mas maayo na nga may nagaka-recover nga dalag ko nga volume sang Shabu kay gapakita ka matuod lamang na nga mga otoridad ta nagatrabaho. Action firing line. Depende sa pagpapati na sa ato sa di pamuluyo Subong ang pamangkot sang kalabanan diyo. Nagbalik na bala ang sadto mga drug lord o kung drug personality. Kaya nagpahuway-huway lang. Nagpahunay-hunay, nagpahuway-huway lang. Bangod sa malakamay na bakal nga kampanya sang Duterte administration, diin nagahalin ang amo sa kadamuon nga sabuman. Action firing line. Di man pwede nga dalumduta gat nuhalon sa nayon. Mayari ginagidahalinan daw. Daw dulce lang, kag daw bugas lang, nga ginabaligya nga aman, kinilo iya mo. Sinakosako iya, ang gaka-recover mga ka-aksyon. La Union, kag Pangasinan. Kagabi, pagka-recover naman sang 4.3 million pesos, nga suspected siya mo sa barangay Pahanukoy diri sa Bacolod. Action firing line. Nagtumar ini sang dako nga palamangkutanon sang publiko. Para na bala ini kuntani?
sa palaabuton nga Maskara Festival sa Bacolod sa Oktubre. Laban-laban gede. Action firing line. Agosto ta subongo. Ha? Dason September na, dason October na. Di ba? 4.3 million. Oh, ano ba lang kadako na? Ano ba lang ang selebrasyon sa Maskara sa Bacolod? Ha? Gadagsa ang linibo ka mga turista, mga tao di. Action firing line. Oh, anong monitoring sa ato sa kapulisan kag anong dugang nga tikang nga ila sa nihimuon kon mayara sang dugang kag kon mga plano pag nila. Para nga kon mayara gid man nagatiguha nga magpasulod. Sa ring illegal nga droga, marijuana man kon shabu, dala-dala ang ginatawag nga ecstasy, mapungga nila kag madakpan. Action firing line. Inguan ta karon nga malabot ko may tiyempo ang City Director sa Bacolod City Police Office na si Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir ano walang pananawan niya sa pagka-recover sa ning milyong kapesos nga suspected shabu. Action firing line. Sa Cabancalan City, ang drug group leader, narakpan man to magkakaso, illegal nga droga man, drug group leader ni siya, nga naga-operar sa Southern Negros Occidental. Patiin do ba lang ga binurahog nga mga balita angot sa operation kontra illegal nga droga, bla? Nagaamat-amat naman balik daw ang mga sadto sikat nga ngalan. Action firing line. Alas 7:32, Action Radio Philippine Standard Time, Historia STL, Historia Small Town, Latri aton balikan. Action firing line. Ang natag-iyasang balay kagin arkilahan sang tatlo ka mga tawo, tatlo ka mga persona, kagin himo nga lugar para nga dira nila tiponon ang ginakolekta nga taya sang STL halin sa banwa sang binalbagan kay nasa agang tag-iyasang balay nagkadto sa talatapan sang NBI Dres Bacolod para nga magpalayag sang iya sa nga bahin. Ang isa nga pagsay sa mga aksyon, why man yagin tolerar ang aktibidad sang mga nag-arkila sa iya sa nga balay. Pinangitaan nga gani kuno dokumento mo, tingala sa kunong ginatawag nga koteho, bla? No? Ining mga papers gano yatan sang sa nag-arkila balay, sa iya balay, ginpangitaan yang bisan pamatuod lang mayara sila sang permits halin sa PCSO. Duwag ko mapakita. Nagduda sa insagida Action firing line. Nagduda siya. Pero naka-arkilagid. Naka-arkilagid mga 4 o 3 ka adlaw. Ang arkila sa ring 3 ka mga lalaki mga kaksyon. Pero ang una nga naka-istorya siya sa iya, nagtransaksyon abi sa iya, naglisensya nga markila kami na sir, babaye, taga-eskalante. Action firing line. Pero nag-arkila, nag-tener, 3 ka mga lalaki. Action firing line. Ang operation dito sa isa ka barangay, kuno mo, dara sa may banwa sa Binalbagan, tigaling kay pigaw tong ila sa ginaganar. Pigaw to ang ginakolekta nila sa nga taya. Dara sila nagsaylo sa silang balay na ni Mr. Kanyal. No? Ginaparkilahan mo, tidra sila kay ara niya sa lapit sa proper. Tinagdamo-damo ang ilan sa nga koleksyon kung dira sila. Action firing line. Ang nag-arkilas balay, nagbiya na galing. Kundi may raid ka ba yung NBI? Nagligan nga adlaw? Ineng ginraid nila nga balay ni. Pag abot nila, atong 3 ka mga nag-arkila, nagbiya na. Action firing line. Hambal sa tag-iya, ginpahalin ko sila kay dawagi sila sang may i-present nga dokumento. Kag nagduda na siya nga illegal ang ineng operation mga ka-aksyon. No? Ginsiling una ni Bacolod NBI Head Atty. Baldovino nga ang sinuman nga tawo halin sa mga nagataya kag nagapataya. Pati galit nagataya, pwede gid mapasakaan sa kaso kung mapamatud-an. Action firing line. May angot sa illegal nga operation sa ning STL ni. Madalagid sa pagkakasuhan. Ang tag-iya sa balay sa Barangay Santo Rosario ni Banwa sa Binalbagan nga si Abner Kanyal, ipabati kong interview sa iya ang pagsaysay niya maka-aksyon para kamodera nga nagapamati maka binag-binag. No? Plus ang ginapip-prepara nga kaso sa NBI. Man hindi lang sa Binalbagan nagligad ang raid. No?
Binalbagan sa may si Palay City ba ito banto? May gin-raid bantong NBI. Angot man sa illegal STL operation. Action Firing Line. 36 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Amo lamang anay na ang atos sa mga balita, pagbunuta sa atos sa mga tutukan nga balita diri sa Action Firing Line sa Lunes nga pagpangalagad. Action Firing Line. Firing Line. Para naman sa inyo sa mga komento, opinion kag reaksyon, ipadala lamang sa abon sa nga text sa hotline 0963-757-0874. 0963-757-0874 ang amo sa nga text hotline. Action Firing Line. Firing Line. Nasa gabonitor sa nagpadala sang mensahe nila sa ato sa nga live stream, dugay-dugay hatagad na kabo sang hostisya. Yak nali sa dugay-dugay, ato sa nagpadala sang mensahe temprano pa. Action Firing Line. Firing Line. Standby sa ato sa nga pagpanumalik mga aksyon, tutukan ta ang balita may angot sa sining unauthorized sugar order number 4 kag resulta sang briefing kaina sang Kamara de Representante makaupod ta 5th District Congressman Dino Yulo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang bal. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Okay. Darita na yo, i-acknowledge na ng kabaritor sa ato sa live stream. Unahon ko lang muna ang kabaritor sa ato sa Facebook Live. No? Kay Melanie Patigayon Castillo. Okay, thank you. Salamat, Gid. Araman si Moises Padilla, Vice Mayor. Ayan Villaflor, Vice. Thank you, Gid. Thank you, salamat. No? Musta ka na? Okay. Mercy Flores, thank you. Si Joe Franco Rongon Senior Gabaritor, may gabi. May Gutabin Bantong, si Lacasilia ng Mayor. Maymay Nicor Mangilibutan, isa sa mga pinakamapisan ng alkalde sa Pilipinas. Mayor Maymay Nicor Mangilibutan. Okay, mayong gabi lang. Ma'am Yvonne Buiser, salamat gid. Okay, Dan Sharing, salamat. Kasata Jonilo Alfonso Gabaritor. Araman si Raul Cabalhin, manog pwede manog kapitan sa barangay Tangob, no? Or kagawad sa barangay Tangob. Okay. Aksyon John. Araman si Kasatari mo Sinovea, thank you. Raquel Di Maala, monitor man si Joshua Bia, ang ato sa nga Kapuding. Kapuding Joshua Bia. Okay. Ato sa nga live stream, magtalista monitor. Okay, Reniel Kaong. Okay, may gabi. Richie Magallanes, muna si Richie kaina nagkadaog, no? Sa ato sa nga ato sa nga promo. Gabaritor from Araw Relocation, check attendance. Salamat kay Jovi Munaris, araman si Market Tribe. Monitor, mayong gabi, Kim Poyolo, always kay pamati sa action. Market Tribe, salamat. Jolie Militado Patrimonio. Good evening, Action Marlon. Bao puwerting damo na gid ang manufacturer sang Shabu. Hindi na milyones kundi bilyones na gid. Muna sa problema no? Weman na gamon, weman may ginamuno sa ato sa nga presidente kung anong yes nga direksyon kung kampanya kontra illegal nga droga. Ginatugyan niya lang sa PNP. Tiyang PNP kung mawaay sang mando sa ila sa nga superior kung anong ara mula na. Di bla? MGS Candido Heldore. Good evening, Action Mar. Sa tanan nga listener sa Action Radio Bacolod. Arama si Kirina Villaflor, Family Ibanez Villaflor, sa Amorcia kay Armando Ibanez, kag Galilia Ibanez, Ferdinand Villaflor, kag Refuela, Dialagdon sa Banatong DSB, salamat, more power, salamat kay Rhea, May Ladio, ang mga monitor, Kirina Villaflor, greetings Mama Jinky, kay Mama Jinky Dialagdon sa Arizona, USA, Georgia Gargasiran, ayong gabi Action Marlon, puwerte ang drugs, hindi gid ba untat, muna, Jima Valenzuela, Gasapo, mayong gabi. Sofia Montialto. Good evening, sir. Monitor kami galing dula-dula signal sa barangay Dawes Bayawan, Negros Oriental. Mayong gabi, man kay Nanay Gloria Montialto, always kay gabamati. Normal lang na sang dula-dula signal, no? Kay ginatinguan pa sang gobyerno ito magdasig di ang ato sa nga internet connection, no? Ang speed. Gemma Valenzuela Gasapo. Pwede mo mag-greet kami di sa likod munisipyo San Enrique. Okay.
Elizabeth Gamala, God bless, more power. Ana Sinoro, Araman Gabonitor, Imbodio Campo, Ara sa Maaw, o siya sa Marlon niya. Rochelle Fulgencio, Susana, Leia Younger Esquivel, good evening, Monitor, thank you. Bernadette Lacson, good evening, Axel Marlon, watching Camelia Bata, shout out Mayor Bing Linardia. Okay. Joseph Pacifico, watching Sitio Ambacan, San Enrique. Great Gloria Roland, Villalba, Rubian, Rasco, Jolie, Donisa, Pamela Lopez, Gianni Taglorin, thank you. Bernadette Lacson, okay. Ambalyasin una, oh. Marivic Jigan Talavera, mayong gabi sa Marlon, congrats sa ERB, mayong firing line. Okay, Hobalabina, Oyan Colbinares, thank you. Okay, Eddie Laos, good evening, Axon Mar, Arilang Diapon, Nanay Isabel, Gabonitor sa Victoria City. Si Dads Aberia, good evening, Axon Marlon, monitor kami sa may barangay Sumag. Okay, ay iban, balik tanong-dugaya, standby. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang staff
drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini. 2022 man, na? May lima ka semana ang promo, no? 5 ka semana ang promo kag may ara sang 2 ka winner. 2 ka winners kung 2 ka mga tagdaog kada adlaw. Lunes tuptob Sabado o kung may ara sang total nga 60 tanan ka mga tagdaog. Action Firing Line. Amo ni ang kabahin sang amos ring 53rd anniversary. Ang mga baragan ninyo, cash, gift checks, appliances, ang cellphone, kag may bugas o kon rice mga kaksyon. Hindi makamuman, basta
pwede lang maka-entra diri sa edad 18 pasaka ang pwede maka-entra sa sari nga promo. Action Firing Line. Alas 8:09 Action Radio Philippines Standard Time. Isingit ko diblaw ang samtang ginahulat na maka-action nga mga available. Ang signal ni Congressman Yulo. Ining follow-up sa bayan sang NBI. No, kay manti kaina sang aga or sang udto mga ka-action nagkadtugid personal sa talatapan ni NBI Bacolod Agent in Charge Attorney Renwa Baldovino ang taiyasang puluyan, no? Taiyasang balay sa may barangay Santo Rosario, Banwa sang Binalbagan. Nga mo tong gin-raid sang NBI nagligad nga adlaw. Bagod ti ang reklamo nga dira ginapatigayon ang pagkolekta sa mga taya sang illegal STL operation. Illegal bangod nga ang nagapatigayon nga operate suri. Why sang prangkesa halin sa PCSO, no? Isa lang ang gintagaan prangkesa di sang PCSO mo. Amaning Super Lucky Bigglers Incorporated. No? Sa Bacolod ti kita di ba na? Damo sang gapataya STL pero legal ina bagod man nga kabay na sila sa gintagaan prangkesa kabahin sa Super Lucky Bigglers Incorporated. May mga ano ina, may mga IDs to kag may mga uniforme o kung saleko ina sila. Sa kuno ay na illegal, no? Ginsugdan di sang raid operation sang NBI nagligad nga Agosto 5 kung ikabagsala. Dara sa sulod sang Libertad Public Market, may duwato ka man nagkanadakpan, di bla? Oh. Napasakaan do sila sang kaso, pero nakagwa ba sila sa presuan, matapos nga nagpiyansa sila, available mo. Ining kaso ni, nakapiyansa sila sang 132,000 ka pesos. Ang pamangkot gani kung sino piyansa sila, way panabalaan. Action Firing Line. Oh, ila kwarta o kung may tao nga nagpiyansa sila. Naubalik ta sa sering pagkanto kaida sang tag-iyasang balay. Si Abner Kanyal. No? Abner Kanyal. Say-saya di. Nga ang una nga nag-istorya sa iya, babayi, ang alan alias Lizel, taga Escalante City. No? Maarkila, kinanglan mo man mo nga maglunegosyo man gamay ni Kanyal. Bakanti ba na ila sa nga puluyan, bakanti ba ila sa nga balay, siyempre, paarkila. No? Nagstay, kag sa ulihi, mismo si Kanyal makabalo nga amo nang ila sa operation da, no? Ga kolekta, sang taya halin sa STL. Ang pataya gani sa isa pa ka barangay, dira lang gina remit. Naglabos punto nga nagpuno pamangkot ba din si Kanyal. Kung bala may ara sang document nga makaprove, makapakita nga inang pagkolekta nila sa taya sa STL da legal or hindi, why sang may ma-present atong tatlo ka mga lalaki nga butong nagtiner, ang babae lang abiya nga si Lizel amo nagpatigayon nga dira mag-arkila ining tatlo nga amo nagkolekta sang STL nga taya. Di why nagduda na di si Kanyal mga action, no? Siling ya kinalakot ani ang tawag niya is dead of authority o ano man nga dokumento. Di why tinagduda ining si Kanyal. Sang ulihi ginayo yung gining tatlo ni nga mag-amo na mabutang ko na yakon niya sa peligro, mabutang ko na sa hindi sa alang-alang sa ulihi. Ang NBI since nga patigayon operation diri sa may Libertad Public Market Bacolod na dakpan ng duwa. Ti damo sa mga information nga ginpalabot sa ila nga dili sa Bacolod operation illegal STL operation kundi sa iban pagig nga mga banwa kag syudad. Tiamo to nga nalabot nila sa banwa sa Bidalbagan kag syudad sa Sipalay. So sa Bidalbagan pag abot to sang NBI, why na to ang tatlo ka mga nag-arkila. Action Firing Line. Kay manti ginayo man to ni Kanyal nga nga ipahalinon kay basta butang sa salangalang. Alas 8:14 balikan ko lang na dugay ang ginamuno ko ni nga balita sa NBI angkot sa STL kay ari na sa ato sa nga linya, no? Si 5th District Congressman Dino Yolo. Online sa Firing Line. Congressman Yolo kong mayong gabi si Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. May gabi si mo, Action Marlon, may gabi.
Thank you gid sa time. Gabi. Yeah, salamat gid sa time ginatag sa aksyon na Radyo Bacolod. Antes ko kung kantuan ang resulta sa inyo sa debriefing kay nasa kamera. Unahon ko lang kuha ang ibo sa ding reaksyon sa pag-resign sa mga persona nga nagpirma sa Sugar Order number 4. Ang una si Agriculture Undersecretary Sebastian. Subong ang balita si Attorney Roland Beltran. Nagsumiter man sa isa ding resignation bilang board member. Ako, no? Oo. Nalipay ako sa resignation ni board member Pelcano. At least it will show na there is still decency in government, no. May mga tao pagyapon nga may delikadesa sa ida posisyon. Aha. Okay. Doon nga ining kay Beltran kung why pa naman sa sabat dari Malacanang kung naging bato nila kung why pretty laban-laban na bato nila ni, no? Now, kantuan ko, isa ikaw sa mga kongresista nga nagpahibahin sa briefing kay na angod sa ding issue sang unauthorized sugar order number 4 kay na ato paday kamo ni Congressman Stephen Paduano. Si Kong Paduano nagduso siya akon pwede magkabatigayon na lang ginsang ginatawag inquiry bala kon full-blown investigation. Pero ang papangkod na kong madayon ni Ayhan kay kaina nabatian ko kay Congressman Barsaga Blanco nga daw may gin-mention to siya nga dapat may sundon pa nga proseso o kon may i-secure pa dapat nga authority sa Committee on Rules. Sa imo ko madayon ni Ayhan sa Thursday o sa Webes, ining inquiry? I think no sa Webes maging briefing pagyapon, no. Okay. Kaysa idalom sa House Rules 7 days, no. Okay lang. Maulat kita sa 7 days, no. Ang importante nga may arang kita sa oportunidad sa pagpamangkot, no. So intilawan ni Congressman na corruption do nga para padasiko, no. Pero why na tabo, no. Pero okay lang sa nakita nato, no, nga kung anong kabudlayan. So we will correspondingly adjust, no. So, briefing gyapon matabo sa Webes, pero may ara assurance na kong in atong mga invited nga mga guests, labi na sa SRA, nga matambong sila personally, in person gid, hindi na sa Zoom. We want them to be in person and we want them to be under oath, no, para mas mapos para sa aton, no. Okay. Are kong, sa Webes nga briefing, si imo kong kunatagan ka sa kahigunan nga makapamangkot sa taga-DA o kung taga-SRA, ano ang mga concern o kung palamangkotanon nga luyag mo ipalabot sa ilakong? Action man, doon hulatan na lang para hindi ma-telegraph, no, karon ma-prepare siya sa pabat. Ganun man. Okay, base ka mo nito sila, no? Ay, isa to kung nakita ko kaina, doon ka na-board live lao, doon may ara kaina ko sang ginpresentar nga datos si SRA administrator si Laigan istorya pati sang TRO, no. So wala to na lang nato, no, para may harap kita sa oportunidad. Yes. Ang TRO na muno mo gid man kong kinabatian ko man gin muno nga may duha ka mga TRO ining sugar order number 3. Ang isa diri gin withdraw di kong sabay sa Sagay RTC. Kita mo man, no, ginambalya kay daging dismiss, no. Kaya so gina-correctionan ni Attorney Dino nga wala na withdraw. Rather, wala na dismiss but in withdraw. In withdraw. Yan sa Sagay RTC. That is correct. Ang isa pending pa sa Himamaylan? No, correct. Sige, hulaton tayo ko nga this Thursday briefing, kabay pa nga sabat initanan nga mga issue kag maklaruhan kung nga natabo ining senaryo. Kung imo sa nga mensahe sa mga taga Quinto Distrito, hindi ko mo magkabalakan, no. Amon ni, no, opdan issue, no, kay kabalo kita nga importante na sa ato pumuluyo na binigin sa nagatanong sa tubo sa ikalimang distrito. Sige. Kung Yolo, sir, thank you gid sa time information gidatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod kag mayong gabi simo. May gabi man si mo, Action Marlon, no, sa Tanarto sa Balati, may gabi. Action Firing Line. Ginigagaw ko lang tiyempo ni Congressman Yolo kay on the background batian yung man, medyo gahod ang background niya bagod mayara siya sa importante, no, nga ginaasikaso man sa siligid nga mga tinion. So, Webes, ang matabo briefing gapon, no? Kay may hindi sila makadirekta patigayon sa ginatawag nga inquiry o full-blown investigation inquiry
kaya may ara sa proseso nga pagasundon sa Committee on Rules mga ka-aksyon. May mga pag-publish pa to, mga 7 days ang pag-publish. Ti konsepo naton, ara kita sa Lunes na, ang ila sa naging kasugtan, nga dapat Webes, August 18, makaatubangay liwat, no? Ang pila ka mga kongresista nga miyembro sang committee nga nagapatigayon sang papangusisa sa labing madaling panahon. Tiging kasugtan nila is August 18 kag. Dapat tambong gid in person, magkaatubangay gid bla kay kabudlay kung mag-agi lang sa Zoom o kung online nga ginatuwa mag-action kung isang audio ga dula-dula hindi pa kung sa may audio to bation pero buron, no? Amo na kina natabo sang gin-review ko bla kay na ang briefing nga gipatigayon, no? Buron kag mayara gulpi lang ga tunog, mayara gulpi lang nagadula na gid gani. Ang tinaga ang chairperson kay na nga si Congresswoman to kabudlayan mag-intindi kung ano to tinaga ginhambal. Action Firing Line. Wala ton tala ni mag-aksyon na. Areo, balikan ko yung istorya sa STL, no? Pabati ko na lang ang tag-iya nga si Abner Canyal, tag-iya Sambalay ni. Kay silingya willing man siya mag-cooperate sa ginahimo sa mga investigation sang NBI angot sa ding illegal STL operation. So pag transact na sa kunsang Thursday, pagka Friday nag-transfer sila. So ginanta kong ila ko tiho, wala sa ngalan nga PCSO. So nagano sa akong humisaron nga siling ko nga away PCSO, ginpangayuan ko sila sang deed of authority and franchise ko mayara sila. Di wala sila magin pakita sa akon. Siling ko tagana mo chance by Saturday, Sunday and Monday. Sang Monday wise sila magyapon pakita, siling ko ti ang inyo inadlaw sa akon nga kahit per charge ko sila, tatlo sila 100 per head sa ila, siling ko pahalinon ta na kamo. Kaya siling ko marimaraso ko sang inyo opisyo nga wala kamo sang permit nga ipakita sa akon. So pagka Monday pagkambal ko sila, naghalin sila morning sang Tuesday. Aga pa na ako sila ginpalin mga 6 AM. Nagstay sila sa balay mga 4 days. Kaya nakita ko nga wala sang PCSO nga lang nila kutiho. So therefore, na-conclude ko na wala sila license kaya siling ko deed of authority ginapangita ko sa inyo. Ginpapuli ko na sila. Kaya nagkadto sa ako ng NBI Wednesday. So Tuesday morning, ginpapuli ko na sila ya. Kaya previously payaw sila mo. So gamay la rimitan sa payaw, kumo ang proper dako pag ang balay namon medyo ara gid sa proper. So giro nagano sila nagpangita man sila kay kami ga parental kami mo kaya amon balay dako mo. So nagmaga parental ko daya room sa kwarto kag room. Ang manupatayan lang sa payaw tapos ginadala lang tong ilapataya sa balay. Dito lang ginarimet kag ko sa bula sa Manila. Actually ang apat to nga kung mga hayo lang nila, si Cookie, si Nunoy, kag si Bal, pero ang nagtransakto sa ako niya, ascertain Lisel from Escalante. Wala, hindi ko na recall ang apelido ya kay do kabudlay do Timbol, something like that bala. Ang ilaya pagkato sa husin niya ma-operate sila, ga-operate sila sa payaw. So ga-operate sila, ma-transfer na sa proper, kaya ila remita sa payaw gamay. Hindi kin may mga clarificatory sa questioning lang si Sir Sakon, kay siyempre medyo dako man liability ko as owner mo, balay ko mo. Galing kay against kaya si Mrs. mismo, niya against na di sa simbano mo, Pentecostal si Mrs. Hindi siya gusto nga ako natin, palinunta. May presence sa NBI, signifying nga willing ko yung mag-cooperate sila. Kabay pa nga ma-clear man tanan. Kahit siyempre ang ato niya livelihood, pero ang bugat sa ang bala. So ang konsekwensya, kahit way masamay ginatagsakon. Action Firing Line. Ang iningabahin dala sa aton sang bloater. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin Sa live stream ta, okay, sige, Afia Kimeriban, Don Junelo Conyendo watching from Alicante, Bimagaluna. Salamat kid. Si Sir Bekbek, happy listening man sa barangay Captain Remy Lalia upod sa mga kagawad na Lin Fistisa sang Yellowbeck. Andy Saludaris, monitor, barangay Del Pilar, Pontevedra. Okay, dari ho. Dads Aberia, barangay Sumbag. Bibing Balasabas, good evening. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Nemesia Roques, okay. Cecil Bikbik, good evening. Okay, watching Yellow Bell, Binubuhan, tamiyaw ko lang sang mayong gabi kay Maha Viaco sa Mao. Andy Saludaris, good evening. Axo Marlon, monitor lang kami di Barangay Del Pilar. Ray Flores Paryoga, thank you. Diding Alohamiento mayong gabi. Virgie Olpinda, monitor from Celine Homes, more power. John Serna mayong gabi, salamat kid. Fee Aliador mayong gabi. Kativer Elvira Gilogo, Barket Tribe, salamat, thank you, thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyal na tayo, pasyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. May leader sa nining ginatawag nga si Akson Jan si Akson Jan Anaya dason si Akson Dela no pudahon ta si Akson Jan Diaz kay may leader sang ginatawag nga Bugalon drug group ng Kakson. Bakit mo mga lapit 1 milyon naman ang balor sang suspected shabu nga na-recover mga Kakson. Ang operations rin Southern Negros Occidental mo ang Bugalon drug group ano ni babayi ni Saradakpan. Tiayhan ang maningin mo no ko kay na sa headlines tabla. Nga base ko nagmatamat na balik ang mga drugista diri sa aton. Action Firing Line. Minilyon ka pesos nga balor sang ginapatihan siya mo, no? Ang ka-recover, no? Babayi ini leader sang Bugalon drug group kag may ara sang isa pagid ka persona nga dadakpan sa sining buy-bust operation mga Kakson. Las 8:42 dalalang gina ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sa nga D3 Bayo ang pinakabag-o garantis Action Radio Philippine Standard Time. I-check ta ng report ni Action Jan Diaz. Pabati ang tamang action ining detalye may angot sa operation kagilungsar dara sa may sudad sang Kabankalan. Damo pagid sa mga kinalanga drug group po diri sa Negros Occidental kay tamo makita sang natambungan nga mga sinapol angot sa kon paano tap na ano illegal nga droga ang ato sa mga otoridad may mga listahan ina sila no ginapresentar no sa bahin sang kapulisan sa bahin sang PDEA kag iban pagid nga mga law enforcement agencies mga ka-action no las 8:43 ang available na action na Henry nga signal no sa ato sa nga reporter. Action Firing Line. Alas 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Yaban nga balita nga hindi karon manabutan tutok buwasa sa Action Hotline. May mga balita nga talupang doon man ining gin present mga ka-action nga datos angot sa kabigaduhon plus Pilipinas Day nagsaka sumaka sang nagligan nga 2021. Panghabugusan nga tuig mga datos sa ginipresente ang 2022 mabalaan ta para by 2023 naman mga ka-action. Kaya may aragin presentar mo ang Philippine
Statistics Authority o kung ang PSA. Ang report sa NOCPO with Action John Diaz sa ring pagkatikma sang leader sang Bugalon Group. Action John, please come in. Maayong gabi, Action Mar. Maayong gabi sa totalan nga mga ka-action. Insakto na leader ginini siya sang isa ka notorious nga drug group nga sadto pag ginabantay nga daan sang Negros Occidental Police Provincial Office. Bangod nga perte mangkalapan Action Mar ang ilang area of coverage ilabi na sa may Southern Negros. Magsaling ka Southern Negros identified na ini nga digto sa southern portion sa Negros Occidental kalakip man sa bahin sang Negros Oriental. Kaya ini mga nagradang panaksyon na Marlon nga si Mami Jing. Si Mami Jing nga ang totoo din nga ngalan nga si Jonalyn Bugalon, amo ni siya ang leader gid sa Bugalon Drug Group. Isa ni si Action Mar ka high value individual sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit. Wala labot sinidiri ang balda ni Police Lieutenant Jody Catalogo may naga-protection man sinidiri kay Bugalon. Kumbaga doon ginupod-upod yung Action Mar, ilabi na kung mag-distribute sila sang illegal nga droga. Kaya ang kakatabo sinidiri, kumbaga si Bugalon niya nagasugo na lang din nag-supervise sa ilang negosyo. Pero damo sa Action Mar sa mga ginakabig, yung mga kabayo, nga mo rin nagaduso sang supply sa illegal nga droga. O kaya kinatimingan siguro nga ginangin subject gid no sila gining nakaluto sa operasyon ang PDEO Action Mar kaga ilan na tigayon nga natultulan ining ginatinira ni Bugalon dra mismo sa area sang Purok Paraiso, Barangay Hilamunan sa may syudad sang Kabangkalan. Samo sila nga bypass operation, lalabot sa subject diri nga si Bugalon, nadakpan ni ang do hairdresser, do beautician ni Bugalon Action Mar. Nga ginkilala kay Juanito Artisano Jr. alias Jerome, kag residente sa Purok Riverside, Barangay Suay sa syudad sang Himamaylan. Balaga katabo sila diri according kay Police Lieutenant Jody Catalogo. Do da nga daan nagatiner ining iya nga kaupo niya si Artisano sa kay Bugalon Action Mar kay kamo ni naga-survey grabe nga kabulig sila mismo nga lugar. At ako sang supply sa illegal nga droga nga na-recover diri nga 130 gramos gid. Ini ginabrabanta nga bolor 864,000 pesos Action Mar. Sunod diri kay Catalogo, dugay na nila ginabantayan. Actually ginamat-amat man nila makopdalan si diri. Galing kay medyo maduludan logid man Action Mar ining si Jonalyn Bugalon kag daw halos nang tinaligdan nga madakpan ini sang aton nga mga otoridad. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo, amo siya ang spokesperson sang NOCPO kay iyan ka PDEO nga Operation Action Mar sa itong interview. Yes, sir. Almost 80% kasi mga miyembro. Almost 90% na hindi mga miyembro. The others members are inactive na pala that is most Negros Occidental. Hindi na pala sa na always na ito kaya ginaplan na tinakantak sa wala casing at nagkakailay na rin sa mandatory. Naglalapot sa ito ng mga kapulisan. Kasi notorious leaders ng Bugalang Drug Group operating in South Coast sa Negros Occidental. Si person of Jonalyn Bugalon. Sir, kada ko sa supply nga na-recover sa iya mga 884,000 pesos worth. May intelligence monitoring na sir kung possible din ng supply. So also hindi na kanali na mo pagkakas because after siya may natawag na kita na National Member of Operation makita na eventually may upod pa hindi na mga another percent of supply na sulod pag-increase sa Negros Occidental. Naman Action Mar si Police Lieutenant Jody Catalogo, amo nga spokesperson sang NOCPO. Hindi pa subong ma-confirm sang NOCPO kung dingid man nagali ng supply sinini Bugalon. Kung may mga nabilin pa bala sila, durang nila makandak sila subong kay nasang hapon, tungtong sila nga gabi, siyang ilang background checking, agad may bala nila pila na lang gid man exactly ka porsyento ang nabilin sa bahin sang Bugalon Drug Group. Actually, damo ni sa grupo nga ginmensionar, tinalikdan nga mga binulan sang NOCPO Action Mar, kalakip Virtuoso Drug Group, kinanuligad to may dakpan nga Virtuoso Drug Group Action Mar, and then may samang involved sa isa ka krimen nga nagluntad. Pero ang balda rin ni Catalogo, ginapadalman nila subong kaya ang Negros Occidental doga bantog ang alan Action Mar kung illegal nga droga ang pagambalan kay ti atong klaro yung lakay na nga sa may Toledo City
taga Cadiz, Negros Occidental man ang ginadala. Pero dakpan to sa Toledo, nakuhaan sa mga 7.1 million pesos nga sabop. Dito man sa may Pangasinan kag sa norte nga isang pungsod, may dakpan man to nga taga San Carlos City, Action Mar. Nagpasalig din sa katalog nga ilan niliwaton balikan ng mga records ago may balaan nila kundi hindi nakaangot ini mga persona nga nagkaladakpan sa nakalain ng mga bypass operation. Balik lagi ka sa NOC po ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz, sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon na John, report na angot sa pagkadakop sang drug group. Sugpunanta, flash report by Bast Mano. Sa ato sa nga patrol with Aksyon. Action Marlon, isa naman kalalaki ang nadakpa niya sa buong gabi sa patigay nga drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit diri sa may Purok Kahirap, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Asang sa diin ini ang suspetsado sa iya ang iya pangalan mo ini si G-Boy Bulaklak sang Purok Lampirong, Barangay 2, siyudad sang Bacolod. So diri Action Marlon, ang drug evidence nga na-recover diri sa pag-iisip ni ang sachet 16 ka sachet kag mayara 2 ka bulto ang nakumpiskar diri sa suspetsado kag sa non-drug evidence na may ara nga bypass money kag iban pa kwarta man sinina sa nagalain-lain nga denominations. Action Marlon. So karon Action Marlon, ibanuon ta ini ang dugang nga detalye regarding sa kabug-aton kag sa balor nga nakumpiskar diri sa may suspect. No? As of this time, Action Marlon, markings na sa mga evidence nga na-recover diri sa may suspect. Action Marlon, kag karon ang category sini dugang naton nga hibaloon sa team leader na lang sa CDEU. Action Marlon. Sige. Action Marlon, para sa Action na Flash Report, ini si Action Zil Minardo una sa balita nila sa Action sa Bacolod Action Radio. Yaman na ranggin mo, no, kung kaina mga ka-aksyon, grabe nga pagbalik ho sa illegal nga droga dari sa Pilipinas, sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod. Otoridad, opisyal tas gobyerno, dapat tutukan tari. Action Firing Line. Kay sus ang ginakahangawan nga basi kung nagbinalik na ni sila ba o ka delikado. Action Firing Line. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, las 8:52 na alang-alang ta sa report sa Bacolod City Hall, no? Kay Action De La Salazar, pero okay lang kay kadabo sa mga gitutukan tabi mo ang report sa Bacolod na City Hall pa dasnan tara, no? Ang committee chair on tourism, Councilor Villarosa, positibo nga malabot sang sudad ang target nga 200,000 ka mga tourist arrivals para sa 2022 Mascarag. Plus ang bitaw nagasapol sa organizer sang Ram Festival para si patuman nga road closure sa maabot nga Sabado. May road closure mo sa sining palaboton nga Agosto 20. Action Firing Line. Sige, las 8:52 standby, balik pa kita pagkatapos ulit. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog,
Ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok.
Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Ang edisyon sa aksyon na firing line, magatakop naman temporaryo. Ako naman aksyon na Marlon Hinubuya. Nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Radio!